life on every hand, and violence fills the land. But some people doubt he'll come again someday. But the word of God is true, he'll redeem his chosen few. Don't lose hope, for soon Christ Jesus will descend. Signs of the times are everywhere. There's a brand new feeling in the air. Keep your eyes upon the eastern sky. Good evening to all beloved people of God. Maayong gabi sa tanan. We are all blessed tonight because we are children of the living God who is our creator and source of life. Magapadayon kita sa pagtuon sa second night of our revival series entitled From Trial to Triumph, a promise of victory in the book of Daniel. Last night, we have studied the topic, When Opportunity Meets a Responsibility, from which we learned five important lessons in chapter 1 of the book of Daniel. Let's review them. First, parents should not neglect the responsibility to their children. Mga ginikanan, dumdumo naton. Aton responsibilidad sa pagtudlo sa mga kabataan, ilabi na gid sa mga pulong sa Dios, sa mga tagnaanon nga mga butang panghitabo sining kalibutan, agud maandam ang bugos naton nga panimalay sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Second, consult God in every decision you make. Meaning to say, sa kada plano, mga decision naton, aton gid konsultahon ng Ginoo. Mga muyo kita, mangayo kita sing kaalam, agud makahimo kita sang desisyon para gid sa kayuhan sang aton kabuhi, para sa kayuhan sang bugos naton nga panimalay. Ikatatlo, give God the glory in all your achievements. Meaning to say, sa tanan nga mga butang aton naangkon, aton naabot mga kauturan, ihatag gid naton ang himaya, ang pagdayaw sa aton nga Dios kay siyang naghatag sa aton sing abilidad, kaalam, ibalo kag pangangop ug maabot naton ning tanan. Ikaapat, make God first and everything. Unahon gid naton ang Dios sa tanan nga mga butang nga aton ginahimo. And number 5, be faithful and loyal to our God. Mga utod, handom naton nga kitang tanan mag-abot ang Ginoo. Maandam kita kag magasugata sa aton manluluwas nga si Ginoong Hesus. Kagyara na kita sa katapusan nga mga inadlaw. Ang kalantahon nagapahibalo sa aton nga the signs of the times is everywhere. Kag makita naton ang mga butang nga pagkatabo sa aton nga palibot, ina mga talandaan nga yara na kita sa katapusan nga may inadlaw, so hindi madugay mag-aabot ang aton manluluwas. Hope those lessons will help us in our journey to heaven. Even as we face a lot of crisis, trouble, calamities, and storms of life. So tonight, we will study the second topic of our revival series, which is entitled, Arrogance versus Divine Justice. We will trace how the arrogant kings
of Babylon want to believe the true God and God's dealing with the Babylonian Empire, which is as an illustration of the principles of his dealings of all nations. Series, which is Arrogance versus Divine Justice. We will trace how the arrogant kings of Babylon want to believe the true God and God's dealings with the Babylonian Empire, which is an illustration of the principles of his dealings of all nations. Mga utod, ang teksto na aton pamandungan makita sa Daniel chapter 4 verse 17. The Most High ruleth in the kingdom of man and giveth it to whomsoever he will. Ang makagagahom labing mataas nga Dios nagagahom sa ginharian sang tao sa sining kalibutan kag siya nagahatag kon sino ang iya nga nagustuhan. Magapangamuyo kita gamhanan kag balaan nga Dios. Magapadayon kami sa pagtuon sang imo mga pulong, kagabay pa ang imo balaan nga espiritu. Among magadihon sang amon mga panghuna-huna kag tagipusoon nga amon gid ma intindihan ang mga importante nga mga leksyon nga makapalig-on sang amon pagtuo, makahatag sang kadasig kaga kabuhi sa amon pag-alagad sa imo sa sining katapusan nga mga inadlaw. Pakamayuhang mga kapaglaom, tanan nga mga kaabyanan nga nagapamati sang imo mga pulong, mga kauturan nga makugihon o kon mapisan sa pagtuon sang imo mga pulong sa kadagabi. Kabayang ang bugos nga pagpakamayo sang langit amon nga mabaton, kago may mga sala kami, pasayloha kami amay sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. So, salamat nga ang tanan nagapadayon nga nagasubaybay sang aton nga series, sang aton nga revival meeting. Aton mga tigulang sa iglesia, aton mga kauturan, mga opisyalis sa iglesia, aton mga pastors, kaga tanan nga mga manugpangabudlay, kag mga kaabyanan, mga kapaglaom nga kabay, samtang kita magapamati sa pulong sa Dios, mabato naton ang pagpakamayo gikan sa langit. Ang ginharian sang Babylonia, bantugan nga ginharian, mga pinalangga nga utod, amo ining nahuna nga ginharian nga nagdumala sa bugos nga kalibutan. Kag ang mga hari nga nagdumala, sini nga ginharian, ang una gid amo si Nabucodonosor. Sang 627 to 605 BC, siya ang nagpangulo, sini nga ginharian. Kagin sundan siya sang iya nga anak nga amo si Bukadisar sang 605 to 562 BC. Pagkatapos sini ginsundan si Nabucodonosor sang iya nga anak nga si Evil-Merodach sang 560 to 560 BC. Kag ang sunod amo ang iya nga umagad nga si Nergal-Sharr nga bana sang iya nga bata nga babae sang 560 to 556 BC. Kagin sundan ini nilabas si Marduk sang 556 BC. Kag siya ginsundan ni Nabonidus, another son-in-law of Nebuchadnezzar. Mga kauturan, kag ang katapusan amo ang iyang anak nga si Belshazzar sang 553 to 539 BC. So tun-a daton mga kauturan ang duha ka mga importante nga hari nga nagdumala sa New Babylonian Empire nga amo si King Nebuchadnezzar, kag ang katapusan nga hari nga amo si Belshazzar. Sino ini mga kauturan si Nebuchadnezzar? According to the New International Encyclopedia of Bible Characters, nagasilinga si King Nebuchadnezzar was the greatest and most powerful of all the Babylonian kings. His name means Onabo, meaning to say Babylonian God, ang iya kalugan, protect my son or my boundary. Sa Halis Bible Handbook, nagasiling siya nga si Nebuchadnezzar was the genius and real builder of the Babylonian Empire. Of 70 years of existence, si Rolet, 45 years, mga kauturan, siya nga nagdumala, siningagin harian. Si Nabucodonosor, ang iya nga father, amo ang viceroy sang Babylonia sang una nga panahon, nga under siya mga kauturan sa pagdumalahan sang isa man kabantugan nga ginarian nga mo ang
Assyrian, sang 600 5 BC and ruled the city sang 625 to 604. Kag ang iya nga anak nga mo si Nebuchadnezzar gihimo niya nga head o kon general sang iya mga armies sang 609 BC. Invading the western countries, he wrested control of Palestine from Egypt sang 606 BC and took some Jewish captive to Babylon. Among them was Daniel. The same year, sang 606 BC, he became a co-regent with his father and sole ruler of the new Babylonian Empire sang 604 BC. He proved to be one of the mightiest monarch of the time. Sang 605 BC, he broke the power of Egypt and the famous battle of Carchemish, mga kauturan. So makita naton nga ini siya nga hari, mga utod amo ang nag-expand sang ginharian sang bugos nga Babylonia sa tapos ganapatay ang iyang father. A well-known king, a mighty king, the genius general during his time was Nebuchadnezzar. Kag makita naton mga utod ang katahom sang ginharian nga iya nga ginpatukod. Ang iya ginharian nga among Babylonia was located about 60 miles, 100 kilometers south of Baghdad and modern-day Iraq, the ancient city of Babylon. Served for nearly 2 millennia as the center of Mesopotamian civilization. He noted that an irrigation system that distributed water from the Euphrates and Tigris rivers had to be used to grow crops. Once established, however, such a system could reap the benefit of rich, alluvial soils and support extremely productive agriculture on the leaves of canals. Meaning to say, ang ining ginharian mga kauturan, productive kaayo tungod sang duwa ka suba nga Tigris kay Euphrates nga nagaagi dira sa sining ginharian, nami ang ilang irrigation kaga may manami sila mga kauturan nga production, meaning to say layo sila sa gutom. The city of Babylon was called to be the wonder city of the ancient world. Situated in the cradle of human race near the Garden of Eden region, built around the Tower of Babel, the first set of empire, a favorable residence of Babylonian, Assyrian, and Persian kings. Amo ina katahom sang kingdom of Babylon. Ang iyang size ni the walls was 60 miles around, 15 miles on each side, 300 feet high, 80 feet thick, extending 35 feet below the ground so that enemies could not tunnel under. Built of brick, 1 foot square and 3 inches in thick, 1/4 mile of clear space between the city and the wall, all the way around. Mabakod ang ininga ginharian, mga kauturan, kagbudlay ni Muni siya nga paga i-capture o kung paga-destroy yun. Ang iyang security measures, the wall protected by wide and deep canals filled with water, 250 towers on the wall guard room for soldiers, 100 gates of brass. The city was divided by the Euphrates with both banks guarded by bricks, walls all the way with 25 gates connecting streets and ferry boats. One bridge of stone piers, 1.5 mile long and 30 feet wide with draw bridges which were removed at night. There was a tunnel under the river, 15 feet wide, 12 feet high. Mga kauturan, katahom sang among ginharian. Mabakod ang among ginharian. Napalibutan sa madamol kag mataas nga wall, biskan pa under mga kauturan nga mabudlay nimo tanilan kun imo siya pagasudlon. Kay isa pagit sa matahong nga talan-ahon sa among ginharian among the great temple of Marduk. Adjoining the Tower of Babylon or Babel during the ancient time was the most renowned sanctuary in all the Euphrates Valley. It contained a golden image of Baal and golden table which together weigh not less than 50,000 pounds. At the top were golden images of Baal and Ishtar, the chief gods of the Babylonian. 2 golden lions, a golden table 40 feet
long and 15 feet wide, and human figures of solid gold, 18 feet high. Truly Babylonian was called the city of gold. When you read Isaiah 14 verse 4, the city was very religious because they have 53 temples and 180 altars to Ishtar. Wow! A very nice temple nga makita nimo dito sa ginharian sa Babylonia. Kag wala labot, may ara pa gid ginatawag nga Nebuchadnezzar Palace, into which Daniel often went. Was one of the magnificent building ever erected on earth. The south walls of the throne room were 20 feet thick. North of them were more than 50 feet thick. A mile farther was the inner wall of the city, consisted of two parallel walls of brick, 20 feet thick, 40 feet apart, with rubble's total thickness of 80 feet, with deep canal on the outside and outer wall. The city was impregnable. Wow, the temple of Marduk, the palace of Nebuchadnezzar, was a very nice building inside the empire. Wala labot mga utod, may ara pagid ginatawag nga the Hanging Gardens of Babylon, were one of the seven wonders of the ancient world, built by Nebuchadnezzar for his Median queen, Amytis, beautiful daughter of Shetsiris, who had helped his father conquer Nineveh. Mga utod, siring sa traditional nga mga historian, nga sang na panga nalutos sang Babylonia ang Nineveh, ginbuligan sila sang hari sang Media. Agud bag nami pagid ang ilang relationship ang bata sang Median king nga amo siya si Shetsiris, nga ang iya nga bata nga babae amo si Amytis, gimpangasawa ni Nebuchadnezzar. Tungod kay dito sila sa city sa Babylon, makita niya ang iyang asawa nga masinulubon tungod kay dito sa Median, damo man kaayo mga kahoy, damo kaayo mga tanom. So gani ang yaginhimo tungod sa iyang gugma sa iyang asawa, ginpahimuan niya sa Hanging Garden of Babylon. Agod nga daw feel at home ang iyang asawa, kag malipay ang iyang asawa nga magpakig-upod sa iya sa muginharian. Mga kauturan, amo ina kabantugan ang hari sang Babylonia sang una nga panahon. Amo ina kabakod kagkatahom sang ginharian sang Babylonia sang una nga panahon. Gani samtang kita magatuon sining sinulatan sang isa ka bantugan nga propeta nga amo si Daniel. Mga utod, kwaon naton ang mga importante nga mga leksyon nga makapalig-on sang aton pagtuo kag magapabuhi sa aton nga pag-alagad sa Ginoo sa siring katapusan nga mga inadlaw. Nauna nga leksyon nga aton pagatun-an nga makita sa chapter 2 sang Daniel, amo ini mga utod lesson sa chapter 2 sang Daniel. Kag kabay pa ipahamtang ini sa aton panguna-una nga God is in control of the affairs of this world. Nga ang Dios amo ang nagakontrol sa mga mga buluhaton sa bugos nga kalibutan. Yari ang isa ka bantugan nga hari nagahuna-huna kung paano pag hindi mapauswag, mapaligoon ang ginharian biskan pa sa katahom na sa ginharian kagkabakod na. Gani sa kagabihon mga utod, ang Ginoo nagdisturbo sa iya pang nahuna, naghatag sang isa kadalam guhanon nga nakapalibog sang iya nga pangunahuna. According to Daniel 2 verse 12, for this reason the king was angry and very furious and gave the command to destroy all the wise men of Babylon. Why? Sa dirangas siya nagdamgo mga kauturan, ginpatawag niya ang tanan nga mangin alamon sa bugos nga ginharian, ang mga magician, ang mga astrologers, ang mga sorcerers, kag ang mga Chaldeans, agud nga masaysay kung ano ang kahulugan sa yadamgo, kag ano ang yadamgo nga nakapalibog sa iya panguna-una, apang wala gid sila mga kauturan nakasaysay kag nakasugid sang damgo sang hari kay siling sang mga Chaldean, siling niya sa hari. There is not a man on earth
who can till the king's matter. Therefore, no king, lord, or ruler has ever asked such things of any magicians, astrologer, or Chaldean. It is a difficult thing that the king requests, and there is no other who can tell it to the king except the gods whose dwelling is not with men, with flesh. Mga kauturan, amo nang rason nga siya naakig, kag siya mga kauturan naghatag sa decree na all the wise men should be killed. And Daniel chapter 2, 14, verse 15. Then with counsel and wisdom, Daniel answered to Arioch, the captain of the king's guard who had gone out to kill the wise man of Babylon. He answered and said to Arioch, the king's captain, why is the decree from the king so urgent? Then Arioch made the decision known to Daniel. Kani siling ni Daniel, pwede mo bala ako updan? Makadto kita dito sa hari, kay mangayo ako sa iya sang time nga kung pwede tagaan niya ako sang panahon nga sa diin akon matun-an kagbaga isay-say sa iya ang kahulugan sang iya nga damgo kag ano iya gindamgo. Gani mga utod, nagkadto sila kagintugutan sa sang hari kag kita nakabalo sang istorya. And after that, when you read Daniel chapter 2, 16 to 19, si Daniel mga kauturan naga tawag ukon sang nakita niya ang iya tatlo ka mga abyan, iya inigin agda kag sila mga kauturan nagsiling siya, may ara dekri ang hari nga all the wise men should be killed tungod kay nagdamgo siya and nobody can explain his dream. Gani mga muyo kita mga kauturan siling ni Daniel, magpangabay kita sa aton Dios sa langit nga tagaan kita sing kaalam kag ipabalo sa aton kung ano ang kahulugan sa damgo sang hari. Siling dire sa Daniel chapter 2, 16 to 19. So Daniel went and asked the king to give him time that he might tell the king the interpretation. Then Daniel went to his house and made the decision known to Hananiah, Mishael, and Azariah, his companion, that they might seek mercies from God of heaven concerning the secret, so that Daniel and his companion might not perish with the rest of the wise men of Babylon. Then the secret was revealed to Daniel in a night vision, so Daniel blessed the God of heaven. So isa sang mga kinaiya niya nga ato natun-an sa nagligat nga every time mga kauturan kung maghimo sila sa mga decision, ilabi na gid mga kauturan kung may mga problema nga kinahanlan nila mga kauturan nga tagaan sa solusyon, kinahanlan una gid magpalapit sila sa Ginoo. Nagamuyo sila kag kinahanlan amo man ang ato nimoon. Every time maghimo kita sa decision, kung may mga problema nga nakadisturbo sa aton pangabuhi, sa aton pag-alagad, we need to kneel down baby together with all the members of the family o kon mga faithful nga mga kauturan. Kag mga muyo kita sang tingob, agud nga maangko naton ang kaayo, pagpakamaayo sa Ginoo. Mga utod na lipay kita, gabiskan pa ang bugos nga kalibutan, ginadisturbo sang coronavirus, sang COVID-19. Apang nalipay kita, nga may madamo kita nga mga workers, madamo kita nga mga tigulang sa iglesia, mga diakono, kag diakonisa, mga church officers, kag mga members nga faithful, nga mainampoon sa Ginoo. Damo ang mga request, mga kauturan naton nga nadisturbo sa coronavirus, mga kauturan, aton gindala sa pangamuyo. Amo ina ang pinaka the best nga butang na atong pagahimuon, because only God can give us the right solution. Only God can protect us. Gani, gipakita sa Dios ang kahulugan sa damgo sang hari. Kaga, mga kauturan, ang gihimo ni Daniel, gindayaw niya ang Ginoo, gipasalamatan niya ang Ginoo, tungod kay ang Dios, amo ang source sang kaalam, ihibalo, kagpaghangop na nagahatag sa ila, bisan pa sa mga sikrito o kung mga butang matabo sa sining kalibutan. Daniel 2:23, and thank you and praise you, O God of my fathers. You have given me wisdom and might, and have now made known to me what we ask of you, for you have made known to us the king's demand. So, paga, kaga nagkanto si Daniel upod ni Arioch sa hari.
Hagsiling sang hari sa kay Daniel sa Daniel chapter 20 chapter 2 verse 26. The king answered and said to Daniel, whose name was Belteshazzar, are you able to make known to me the dream which I have seen in his interpretation? Masugid mo bala sa akon? Sineng ni Daniel, mga kauturan, mahal nga hari, wala sang makahatag sa imo sang kasaysayan kag sang damgo nga masaysay ini sa mangin alamon sa bugos nga ginharian. Apang mahal nga hari, may ara isa ka Dios sang langit nga among nagapahayag sa mga sikreto, mga butang pangitabo sa sining kalibutan. Amo ini ang imo nakita sa imo nga damgo, mahal nga hari, nakakita ikaw sang dako kaayo nga istatwa. Isa kamataas nga statue nga imo nakita sa kagabihon. Kag ini mahal nga hari, nagapakilala sa imo o kung di pa kita kagi pa kilala sa imo sa Dios sa langit kung ano matabo sa mga sa sining kalibutan sa ulihi nga mga inadlaw. Nakita nimo nga ini nga istatwa, mahal nga hari, ang iya sining nga ulo bulawan, ang iya nga chest kag arm silver, ang iya nga bili kag ang iya nga thighs of bronze, in its leg of iron, in its feet partly of iron and partly of baked clay. Kag nakita nimo sa kagabihon nga may isa ka dako nga bato nga gikat, but not by human hands, it struck the statue on its feet of iron and clay and smashed them. Mga pinalangga nga mga kauturan, inyo ini na insindihan kag nasabdan ang kahulugan sang damgo sang hari nga ini nagapakilala sa mga butang pangitabo sa sining kalibutan. Kag siling ni Daniel, amo ini mahal nga hari kin pakilala sa imo sa Dios kon ano ang matabo sa ulay nga minadlaw nga ang imo ginarian nga among ginsimbolohan sang ulo nga bulawan amo ang Babylonia. Kag ato na ibaluan sa istorya sa kalibutan nga ang Babylon, the first kingdom, the throne, the whole world, isa ka maligon, mabakod nga ganarian, kaginubalaan sang isa mabaskog nga hari, nagdumala sang 605 to 539 BC. Ginsundan ini sa Medo-Persia sang 539 to 331 BC. Ginsundan ini sang Greece sang 331 to 168 BC. Ginsundan ini sang Rome sang 168 BC to 476 AD. Kag na himo ini nga divided kingdom, mga utod. And now when we study the prophecy, the dream of King Nebuchadnezzar, ara na kita sa mga tiil na bahin-bahin nga mga ginarian, kag sunod sini amo ang eternal kingdom of God. Si Daniel nagsiling sa Daniel chapter 2 44 kag 45, in the time of those kings, the God of heaven will set up a kingdom that will never be destroyed, nor will it be left to another people. It will crush all those kingdoms and bring them to an end, but it will itself endure forever. The great God has shown the king that what will take place in the future. The dream is true in its interpretation, is trustworthy. Mga kauturan, ang damgo sang ari matutuod gid kag ang iya kahulugan, kasaligan. Yara na kita sa tapusan ng mga ginarian. We are waiting for the kingdom of God nga iginandam para sa imo kag sa akon. Kag handumon naton nga dito kita magapuyo kay wala sa mga ginarian nga magadumala sa sining kalibutan nga magapadayon hasta gid sa adlaw sa katapusan. Amo ina, mga kauturan, nga kita nga damgo sa hari. Gani ato na ibaluan nga ang hari na lipay, siya, mga kauturan, nakilala sa Dios ni Daniel. Siya nagpasidungog kay Daniel, gintagaan niya sang mga gift si Daniel. Kagayagin siling sa Daniel 2:47, the king answered to Daniel and said, truly your God is the God of gods, the Lord of kings, and a revealer of secrets, since you could reveal this secret. Mga kauturan, naligoon bala ang aton pagtuo nga wala na gid sa ginharian nga mga dumala sa bugos sa kalibutan?
Amo ang ginharian sa Dios nga imo nga ginapaabot kag akon ginapaabot, among ginharian nga magadumala sa bugos kang kalibutan kag wala na sang iban kag siling sa Prophets and Kings page 503-504. For a time afterward, Nebuchadnezzar was influenced by the fear of God, but his heart was not yet cleansed from worldly ambition and a desire for self-exaltation. The property attending his reign filled with him with pride, and time he ceased to honor God and resume his idol worship with increased zeal and bigotry. So, bisan pa na kay balos siya, gamay ara matuntun nga Dios nga mong nagadumala sa bugos nga kalibutan, ang Dios nga nagpahamtang sa iya sa nga mahimo nga hari sang Babylonia, ang Dios nga naghatag sa iya sing abilidad kaalam agod makatukod sang matahom nga ginharian, mabakod nga ginharian, apang ini nga ginharian may katapusan, ang iya pagpungko kasubong nga hari may katapusan kag may Dios lang gid nga amo matutuon nga Dios, apang tungod sang bugal niya sang iya pagkaarogante, ang iya pagtan-aw sa iya kogalingon nga siya lang gid amo ang agamhanan, siya lang gid mga kauturan amo ang isganan kag wala na sa makaluto sa iya, nagbalik siya sa iya pagsimba sa Dios. Dios, kumbasahon ninyo ang Isaiah chapter 46:9-10, mga utod, nagapakilala diya nga ang Dios siya ang ginsuguran, siya man ang katapusan. Mga kauturan, nakahibalo kita nga ang tanan nga mga butang himuon niya suno sa iya mga tinutuyo. Kag kumbasahon nato ng Psalms 46:9-10, nagasiling dira nga wala na san Dios nga iban nga atong pagalagaron kag pagkakilalaon kundi siya lang gid ang Dios nga nagtugas ang langit sang kasanduta. Pauntaton niya ang mga inaway, pauntaton niya ang mga nasod sa bugos nga kalibutan, kay patukod niya ang iya matahom nga ginharian. Gani tungod sinang bugal nga ara sa tagipusoon ni King Nebuchadnezzar, mga kauturan, sa iya pagkabalo nga nagsiling si Daniel, "Thou art this head of gold." Ikaw amo ang ulo nga bulawan, mga pinalangga nga mga kauturan. Kag dira mga utod, natandog ang iya tagipusoon sa bagay, mga kauturan, nga ang iya mga sakop nga mga maalaman nga mga tao, ang iya mga adviser nagsiling sa iya, "Mahal nga hari, agud nga ang imo ginharian maga tindog ini nga wala sa wala sing katubtuban, suno sa damgo kinahanlan ang statue nga imo nakita, himuon naton nga bulawan tanan." Magpatindog kita sang isa ka statue nga bulawan, agod niya ini makapakilala nga wala nagid sang maga lutos sa among ginharian. Ang Prophet in Kings 503-504 nagasiling, "Pleased with the flattering suggestion, he determined to carry it out and to go ever farther. Instead of reproducing the image as he had seen it, he would excel the original. His image should not deteriorate in value from the head to the feet, but should be entirely of gold, symbolic throughout of Babylon as an eternal, indestructible, all-powerful kingdom which should break in pieces all other kingdoms and stand forever." Wow! Tawhanon nga balatyagon, tawhanon nga pangunahuna, mga kauturan, nga gahunahuna siya nga ang iyang adamgo ang kahulugan maliwat niya. Gusto niya makikuntis sa gahom sang langit o kon sa Dios nga nagtugas ang langit kay sanduta. Kagani ang giginhimo, mga kauturan. Amo ini ikadua nga leksyon nga aton ma tun-an sa aton nga pagtuon karon nga gabi. Kag indi ninyo pagkalimti ini ang leksyon nga makuha naton sa Daniel chapter 3. Everything in this world is just temporary, but heaven is eternal. Butang ina sa inyo pangunahuna, ang nahuna, God is in control of the affairs of this world. Walay mga ginharian nga maga
dumala sa bugos nga kalibutan nga hindi malumpag kundi ginarian ng sa Ginoo ang masunod nga ginarian sa nagbahin-bahin nga ginarian. Ikadua, everything in this world is just temporary, but heaven is eternal. Mga butang sining kalibutan temporaryo lang. Gani mga utod, ato na ibaluan nga ang hari nagpamati sa mga advisor niya nga mga pagan, mga tao nga wala nagasimba kag nakakilala sa matutuod nga Dios. Nagpahimo siya sang isa ka huge image made of gold. Then he made an announcement, people of all languages, when you hear the music, you must bow down and worship the statue because I said so. Whoever does not obey and worship the statue will immediately be thrown into the fiery furnace. Wow, you know the story. Kabalo na kamo sina. Apang nakahibalo kita, mga kauturan, biskan amo ina ang ginhimo sang hari, iya hangkat nga ipakilala nga siya among hari sang mga hari, wala na ginharian nga magalumpag sa iya ginharian, naghimo sa sini nga statue, a good mapakilala nga ang ginharian sa Bible niya, eternal kingdom and contest sa damgo nga iya, mga kauturan, nga naintindihan kaginsaysay sa iya ni Daniel. Mga utod, aton mahibaluan nga sa Daniel chapter 3, 4 to 6, nagsiling, then I hear and cried aloud to you, it is commanded, O people, nation, and languages, that at the time you hear the sound of the horn, flute, harp, lyre, and psaltery, and symphony, with all kinds of music, you shall fall down and worship the gold image that King Nebuchadnezzar had set up. And whoever does not fall down and worship shall be cast immediately. Ang sugo sang hari nga magtukar na gani mga musika, tanan nga mga tao, abiskan diin ka naghalin, you will bow down and worship the golden image of the king. Kag sa dira mga uto, naghimo sila sa dedication, kag naghimo na sa pagtukar sa mga musika, ato na ibaluan nga ang mga tao nagbow down sa pagkilala sa hari nga siyang hari sa mga hari. Apang sa Daniel chapter 3, 11 to 12, nagsiling, and whoever does not fall down in worship shall be cast into the midst of burning fiery furnace. There are certain Jews whom you have set over the affairs of the province of Babylon, Shadrach, Meshach, and Abednego. This man, O king, have not paid due regard to you. They do not serve your gods or worship the gold image which you have set up. Yari ang iya mga reporter, nag-report sa iya, mahal nga hari, may mga Hudiyo nga gikan inidito sa Hoda nga ini sila ginhimo nimo nga mga tulugyanan sa probinsya sang Babylonia. Wala sila nagsimba, nagyaob sa imo nga ginhimo nga golden statue. Gani mga utod, ato nahibaluan, tungod kay ini sila nagsupak sa ginhambal sang hari, ang hari pagkabati niya, naakig siya kag makita ang iyang expression sa iyang nahong na chains again kay Shadrach, Meshach, and Abednego. And he spoke and commanded that they hit the furnace 7 times more than it was usually heated. And he commanded certain mighty men of valor who were in his army to bind Shadrach, Meshach, and Abednego and cast them into the burning fiery furnace. Mga utod, but before that, ato na ibaluan, ginpatawag sila sang hari. Ginambalan sila, nga naman nga wala man kamo, nagsimba, nagyaob sa ginhimo na kon nga estatwa. Nakaibalo kamo, nga ang kahulugan sina kamatayon, akon kamo idapong dito sa burning fiery furnace. Apang siling sang among nga mga pamatanon, nahibaluan naton ang ilang ang leksyon nga ato na tunan dito sa Daniel chapter 1. Mga utod, they are faithful and loyal to the Lord. Ang ilang pangunahuna ato dito sa langit, wala siling kalibutan. Siling niya, mahal nga hari, sorry langgit, indiin kami.
Mapugos di mo na magsimba sina nga larawan. Kay ina nga larawan, temporary na nga larawan. Hindi ina makaluwas. Hindi ina makahatag sang eternal life. Kundi ang Diyos lang sa langit, suri langit. Nabiskan, imo kami idapong dito sa kalayo. Ang Diyos sa langit magaluwas sa amon. Apang kung hindi niya kami pagaluwason, hindi gid kami magsimba sina nga larawan. Mga utod, it's a challenge, isa kapag tilaw, nga kinhanla natun atubangon, sa ulahing nga may nadlaw, kung kita pagapilito na nga magsimba, batok sa kasuguan sa Dios, we need to be like Sadrak, Misak, and Abednego. Nga ang aton pagtanaw, langit nun, hindi mga butang nga kalibutan nun. Doon tumunin mo, ang mga butang sining kalibutan is only temporary, but ang langit, mga utod, is eternal. Dito kita magpalangit, kundi hindi diri sa kalibutan. Kaangay ni Sadrak, ni Misak, kag Abednego, bahala na mga matay kita, as long as we are faithful and loyal to our God. Mga utod, ang sahad sa Ginoo, pagbalik niya, tanan niya mga nangamatay, nga nagtuo sa iya, faithful sa iya, loyal sa iya, banahon niya, tagaan sa kabuhi, nga walay katapusan, kagdaloon niya, pagapapuyo niya, dito sa langit, nga diin, wala na'y kagamo, wala na'y pagantos, wala na'y problema, wala na'y pandemic. Kakabay pa, amuin na ang aton huna-hunaon. Ang aton ay baluan, gintabuong sila sa 7 times nga hitid, nga ginandam mga kauturan ni Bukandisar. Apang sandito na sila sa kalayo, makatilingala. Nakita nila, nga tatlo lang sila, pero ang nakita nila, apat na. Kagsiling ni Kabing ni Kambunisar, ang isa nga nakita ko, is like the Son of God. Ang Ginoo nagpakigupod sa ila. Wala sila nasunog. Kagipakita sa Dios ang yagahom sa kay King Nebuchadnezzar. Ikadua nga mensahe nga gipakilala sa iya nga ang Dios ang langit gamhanan kagbalaan Dios nga makagagahom nga makahatag proteksyon sang iya mga katawhan, mga pinalangga nga mga kauturan. Gani si King Nebuchadnezzar sa iya nakita nagsilensya sa Daniel chapter 3 28 to 29 mukha na spoke saying, blessed be the God of Sadrak, Mesak, and Abednego, who sent his angels and delivered his servants who trusted in him, and they have trust prostrated the king's word and yielded their bodies that they should not serve nor worship any god except their own God. Therefore I make a decree that any people, nation, or language which speaks anything amiss against the God of Sadrak, Mesak, and Abednego shall be cut in pieces, and their houses shall be made an ash heap, because there is no other God who can deliver like this. Wow! Mga utod, inyo bala nabatyagan kag nakilala ang matuntuod nga Dios nga aton ginaalagan, more than any gods in earth. Si Nebuchadnezzar na insindian niya, nahibaluan niya nga ang Dios ni Daniel, Sadrak, kag ni Besa, kag Abednego matuntuod gid nga Dios nga makaluwas, makahatag sa ila sa protection. Gani mga utod, kabay pa aton gid ibutang sa aton pangunahuna. Mga butang sa kalibutan, temporaryo lang. Apang ang mga butang sa langit is eternal. Hando mo nato ng langit. Daugo nato ng mga pagtilaw nga nagaabot sa aton kinabuhi sining kalibutan. Kahangay ni Sadrak, ni Mesak, kag Abednego. Katuta, sa ika-apat nga leksyon o kung ika-tatlo nga leksyon nga aton mga kauturan matun-an sa aton pagtuon sa riblo sa Daniel. So Daniel chapter 4. Remember this, pride goes before destruction. Ato na ibaluan, nakita na ni King Nebuchadnezzar, naintindihan niya, ang damgo niya, ang kahulugan sini. Nabiskan pa, mga utod, gin-contest niya ang Ginoo. Nagpahimo siya sang larawan, nga puraw tanan, bulawan. Kay sila niya, wala nagid sang makalutos sa akon. Apang mga utod, gipakilala siya sa Dios nga wala na'y gamhanan nga tao sa kalibutan nga makaparias ang gahom sa Ginoo. Ang Dios lang sa langit
nga nagtugas ang langit at ang duta among gamhanan nga Dios. Apang mga utod ato na ibaluan, there is a chapter 4 nga samtang si Nabucodonosor nagkatulog, nagdamgo siya, nakita niya ang isa ka kahoy nga taas kaayo abot dito sa babaw. Kagkita niya ang madabong niya nga mga dahon nga ginahulunan sa mga kapispisan, mga kauturan. Kag ini nga damgo, mga utod nagpalibog sa iya. Nagtawag siya sa mga inalamon nga mga tao sa bugos nga garinayanto explain kung anong kahulugan siya damgo, but nobody can explain. But only Daniel, ang anak sa Dios dito sa ginarian sa Babylonia, amulang ang nagsaysay sa iya sang kahulugan sa iya nga damgo kag mga kauturan. Kung atong basahon ang Daniel 4:28-33. So all this came upon King Nebuchadnezzar. At the end of the 12 months, he was walking about the royal palace of Babylon. The king spoke, saying, "It is not this great Babylon that I have built for a royal dwelling for my mighty power and for the honor of my majesty." While the word was still in the king's mouth, a voice fell from heaven, "King Nebuchadnezzar, to you it is spoken. The kingdom has departed from you, and they shall drive you from men, and your dwelling shall be with the beasts of the field. They shall make you eat grass like oxen, and 7 times shall pass over you until you know that the Most High rule and the kingdom of men and give it to whomsoever chooses." That very hour, the word was fulfilled concerning Nebuchadnezzar. He was driven from men and eat grass like oxen, his body was wet with the dew of heaven till his hair had grown like eagle's feathers and his nails like bird's claws. Mga utod, ato na baluan. Sila hindi mo kang bulisar. Biskan amo na itong ipakita sang Diyos sa iya. Naguna-huna pagin siya samtang nagatanaw sa katahom sang ginharian niya gintukod. Hindi bala ini nga ginharian nga akong gintukod. Isa ka mabakod niya ginharian nga ini amo ang ginharian nga napunan sang gahom kag pagpasidungob. Kita ni mo ang iya nga pagka atikalon, pagka arugante, ang bugal nga ra sa tagipusoon apang sila sa Dios. Okay, King Nebuchadnezzar, mahimo ka nga daw sapat nga baga kaon sang mga hilamon. Kung aton mga tanahon, mga kauturan, atong kaugalingon, dumdumon aton kung ara kita pagka matinastaason, may bugal kita sa aton kaugalingon. Pasidunggan aton atong kaugalingon sa mga accomplishment naton, mga butang aton nga naabot. Kaalam gahom nga ara sa aton inang tanan, mga utod, magadulong ina sa atong kalaglagan. Apang I like, you know, sa gugmas ang Ginoo kay King Nebuchadnezzar. Tagaan niya sang leksyon. Imagine, 7 years nga mahimo ka nga daw sapat, ikaw nga nagakaon sang ilamon, bantugan nga hari. Hari isang pinakabantugan niya ginharian. Mahimo nga daw isa kasapat nga nagakaon sang hilamon sa sulod sang 7 katuig. Mga kauturan, don dumo ninyo. Sa Proverbs 8:13, "The fear of the Lord is to hate an evil pride, arrogance, an evil lifestyle, and perverted speech." Mga kauturan, ginakaugtan ina sa Ginoo. Natumpa, kuhaon natun ang bugal, kuhaon natun ang pagkamatinastaason, ang pagkatikalon, kag-iban pa nga mga butang nga hindi maayos sa atun kabuhi. Kay ang bugal, mga kauturan, kag ang pagkamatinastaason, magadulong ina sa atun kalaglagan. Dundumo natun ang natabo sa kay King Nabucodonosor. Sa bagay si Daniel nagsiling sa iya before, mga kauturan, siya o kun after siya nga nagdamgo sang among nga kahoy nga taas kaayo nga ginutod ini nga nagisimbolo sa iya kabuhi. Siling ni Daniel sa iya sa Daniel chapter 4 verse 27. "Therefore, O King, let my advice be acceptable to you. Break off your sins by being righteous and your iniquities by showing mercy to the poor. Perhaps there may be a lengthening of your prosperity."
pamati ako, akong advice sa imo, bato na ini. Bihayay mo sala, pagtanaw sa imo kugalingon, being righteous, nga ikaw nanggid amo ang matarong amo insakto. Ang imo mga kalautan, ang imo pagdaog-daog sa mga pigado, kay kun imo inaipuon, pagataason pagid ang sa Ginoo ang imo pagka pag-uswag. Apang wala sa namate, kag amo ina ang natabo. Sang gitanaw niya, sila niya, hindi bala inihing Babylonia nga ako gitukod. Ang bugal, ang iya pagkamati sa taason, budlay, makuha sa iya tagipuson. According to one writer from Supreme Monarch, Nebuchadnezzar was to be reduced to the society of dumb beasts, to eat as they eat, and to lodge with them under the open sky. His brilliant intellect was to be reduced to instinct, processes of their extremely limited minds. Could pride take a greater humble? Kaya sa tapos, nga iya na na-experiensyahan ang kinabuhi nga daw pariya sang isa kasapat, nga nagakaon sang mga hilamon sa sulod sang pito katuig. Naliwat kag na bag-o ang iya kinabuhi. Cylindre sa Patriarchs and Kings 521. The once proud monarch had become a humble child of God. The tyrannical, overbearing ruler become a wise and compassionate king. He who had defied and blasphemed the God of heaven now acknowledged the power of the Most High and earnestly sought to promote the fear of Jehovah and the happiness of his subjects under the rebuke of him who is King of Kings and Lord of Lords. Nebuchadnezzar had learned at last the lesson which all rulers need to learn. The true greatness consists in true goodness. Beloved brothers and sisters, kabay pa ang natabo kay Dikeng Nebuchadnezzar. Mga isa ka leksyon sa imo kabuhi kag akong kabuhi. Sa bagay mga kauturan sa katapusan sa kinabuhi ni King Nebuchadnezzar. Nagsiling siya sa iyagid nga pagsulat. I, Nebuchadnezzar, lifted up my eyes to heaven and my understanding returned to me and I bless the Most High and praise and honored him who lives forever. For his dominion is an everlasting dominion and his kingdom is from generation to generation. All the inhabitants of the earth are reputed as nothing he does according to his will in the army of heaven. And among the inhabitants of the earth, no one can restrain his hand or say to him, what have you done? At the same time, my reason returned to me, and for the glory of my kingdom, my honor and splendor returned to me, my counselors and my nobles resorted to me, I was restored to my kingdom, and excellent majesty was added to me. Now, I, Nebuchadnezzar, praise and extol and honor the King of heaven. All of whose works are truth, in his ways justice, and those who walk in pride, he is able to put down. Mga utod, kabay pa isa ni kaleksyon sa aton kabuhi. Kun arang bugal, pagka matinastaason sa aton. Ang kinabuhi nga hindi nagauyon sa prinsipyo sa Ginoo. Kabay pa, like ni Bukonsar, we need to go down. Kneel down and say, Lord, I'm sorry. Kuhain ng bugal, pagka matinastaason sa akong tagipuson, busli sa imo pagka painubsanon, dalayahon ikaw, Ginoo. So, kabay pa, remember this, pride goes before destruction. The last chapter of the last king of Babylon. Lesson we can learn from Daniel chapter 5. God deserves respect. Mga kauturan, ato na ibaluan. Ang katapusan nga hari sang Babylonia amo si Belshazzar. Ang iya ginhimo, mga kauturan, ginkuha niya ang tanan nga mga balaan nga mga butang nga iya gikuha sang iya nga lulo dito sa ginarian sang Jerusalem, sa templo sa Ginoo kagindala dito sa Babylonia. Ang mga golden cups kag tanan nga mga balaan nga butang kag iya ini gingamit sa paghimo sang pista. Niya, gipatawag ang tanan nga mga generals, mga leaders, mga prinsipe, kag naghimo sila sang pista, kay naguna-una siya, nobody can destroy the kingdom of Babylon. Ininom sila, kag samtang sila nagaininom,
Nakita nilang isa ka kamot nga nagsulat nila sa wall. Nga nobody can interpret. Nobody can read among the wise man of Babylon. Apang siling sang iyang I think it was the wife or the mother who said, may ari diri nga isa ka tawo nga napun-an sa espiritu sa Dios. He can read and explain that. Siling niya, okay, kon masaysay ina, akon siya panaptan sang harianon, purple, and put a chain of gold around his neck and made a proclamation concerning him that he should be the third ruler in the kingdom of Babylon. Kaya nga naman, ang iyang father, si Nabunidas, amo ang hari, siya ang co-regent, kagintugyan na sang iyang father, ang bugos nga ginarian. Sila niya kung masay sa ini, himuon ko siya nga third ruler. Patawag si Daniel, kagisay sa ini ni Daniel. Sila ni Daniel, nagpakita ang Dios nga balansiho niya ang imo nga kabuhi. Ang gisulat nila, many, many tikel. Tikel, you had been weighed and the balances and poured one thing. Peres, your kingdom has been divided and given to the Medes and Persian. Mga kauturan, wala gina huna-huna ni Daniel ang premyo sang ari o kon ang ginhatag sa ihatag siya nga reward, kundi ang iya nga kinahanglan matagaan sang mensahe ining katapusan nga hari sang Babylonia, nga ang Babylonia pagaitugyan sa Dios sa sunod nga ginharian. Kag ato na ibaluan mga kauturan siling diri. And Daniel chapter 5:22-23, but you, his son Belshazzar, have not humbled your heart, although you knew all this, and you have lifted yourself up against the Lord of heaven. They have brought the vessels of his house before you and your lords, your wives and your concubines have drunk wine from them. And you have praised the gods of silver and gold and bronze and iron, wood and stone, which do not see or hear or know. And the God who holds your breath in his hand and owns all your race, you have not glorified. Nga ini nga hari, wala gid nang inulsol sang iyang nga mga sala. Sa Daniel chapter 5:30, that very night Belshazzar, king of Chaldean, was slain. And Darius the Mede received the kingdom, being about 62 years old. Natapos ang iya nga kinabuhi, mga kauturan. Kagwala gid siya, nagtugyan sa iya kaugalingon sa Ginoo. Suling dire sa isa ka dinalan, in all these various historical and prophetic uses, it becomes clear that even a world ruler like Nebuchadnezzar is used to accomplish the sovereign purpose of the Lord God in history, especially his judgments. Says the New International Encyclopedia of Bible Character, our sovereign God uses the life and lessons of King Nebuchadnezzar to this day in order to sanctify our hearts, constantly tempted to swell with sufficient pride. Mga utod, through Nebuchadnezzar life, we are brought face to face with our own mortality and human frailties. No matter how brilliant, successful, and godly we are, God still reigns. We are not in control of the world and the way He has it set to spin. However, if we can use Nebuchadnezzar's life, consumed with pride and destruction, He can surely use ours. So, biskan pa amo ina, gisaysay na, ni Daniel ang kahulugan sang writing at the walls, pero wala gid siya nagpaubos siya ko galingon. Mga kauturan, wala siya nagilulsol sa bagay nga sila nagpadayon sang ilang mga ano ni mga utod. Ang buot kusing ganon nga gusto nakon inyo dumdumon nga God deserve respect. We need to respect and honor God's holy things. Take care of your body, because our body is the temple of the Holy Spirit and our body is holy. Aton proteksyonan sa mga butang nga makadagta sa bagay nga 1 Corinthians chapter 10 verse 31 nagsiling, kung ano ang imo ginainom, anong imo ginakaon, anong imo ginabuhat, buhatang tanan sa paghimaya sa ngalan sa Dios. Take care of our body. Take care of God's house, because the house of God is holy. Balay sa Ginoo, mga kauturan, aton atimanon, aton nga pagatindluan, aton nga pagahalungan, kagrespetuhon, because the house of God is holy. Keep the Sabbath holy.
Atong bantayan ang adlaw nga balaan, tungod balaan ini nga adlaw, sa tanan nga mga adlaw, gitagaan kita anong kaadlaw nga magpangabudlay. But the seventh is the Sabbath of the Lord. We need to keep the Sabbath holy. It is in the fourth commandment, the heart of the commandment of God. Don't rob God and tithes and offering that is holy unto the Lord. Hindi nyo gamita nga hindi kita gitugutan sa paggamit sini. Ang Diyos lang amo ang mga guidelines kung paano inigamiton. We need to return our tithes and give our freewill offering to the Lord because this is holy. Don't rob God. And respect God's anointed because they are holy unto the Lord. Ang mga ginhaplas sa Ginoo, mga kauturan aton sila respetuhon kay mga balaan sila nga katawhan sa Dios. God deserve respect. Ang mga butang nga balaan, mga kauturan aton tagaan sing pagrespeto kag paghalong agud di kita mga laglag paangay sang hari sang ginharian sang Babylonia, mga kauturan. So during that night, insulong sila sang Medo Persia. Gipatay ang katapusan nga hari sang Babylonia kag ang sunod nga ginarian nga nagdumala sa bugos nga ginarian amo ang Medo Persia, mga kauturan. Okay. Last lesson 5 sa aton nga pagtuon karon nga gabi, mga utod. God uses faithful people to be his living witnesses. Daniel and his three friends were prayerful and thankful children of God. We need to be prayerful and we need to praise the Lord for His goodness and kindness to all of us. We need to show to the people agud nga makilala nilang Dios naton ginalagad, matuod nga Dios. They always recognize God as the powerful source of all wisdom, knowledge, and understanding. Gipasidungga nila ang Dios nga amo ang source sang kaalam, ihibalo kag paghangop. Atong pasidungga ni recognize naton ang Ginoo sa tanan nga mga butang nga aton naangkon, sa tanan aton nga mga accomplishment. Agud mahimo kita nga mga witness sa Ginoo sa mga katawhan sa palibot. They were faithful, loyal, and committed witnesses of the living God to the Babylonian kings. Mga kauturan, sila nahimo nga mga maayo nga saksi sa Ginoo dito sa ginharian sa Babylonia, the pagan kingdom. Kag nahimo sila nga pagpakamaayo, ato na ibaluan, mga utod, ang ila kinabuhi. Kagkabay pasundo nato ng kinabuhi nila nga makita sa atong kabuhi, ang kabuhi ni Ginoong Hesus. Nga biskan diin kita magakadto, mga kauturan, makita ang kapawa, ang himaya sa Ginoo sa atong kabuhi. Agud nga siguro nga kita magbaninaogon biskan damo pa nga mga pagtilaw, damo pa nga mga crisis nga mag-aabot sa atong kabuhi. Handumon kag handumon naton ang pagbalik sang aton nga manluluwas nga si Ginoong Hesus sa sining kalibutan nga aton ginapuyan. So kabay ang Dios magapakamaayo sa aton karon nga gabi. Dumdumon naton ining lima ka mga leksyon nga aton natunan. First, God is in control of the affairs of this world. Remember Daniel chapter 2. Everything in this world is just temporary, but heaven is eternal. Chapter 3 of Daniel. Pride goes before destruction. Chapter 4 of Daniel. God deserves to be respected. Daniel 5 of Daniel, mga kauturan. And lastly, God uses faithful people to be His living witness. Mga kauturan, aton nga takpan ang aton pagtuon pinaagi sa pagpangamuyo. Gamhanan kag balaan nga Dios, ikaw ang Dios nga may gugmaon, maluluyon, makagagahom nga Dios nga naga pasaylo sang madamo namon nga mga sala. Dios nga nagahatag sa amon sing kalig-on, kadasig kag inspirasyon sa pagalagad, sa tunga sang mga kagamo, mga pagtilaw, mga crisis nga nagaabot sa sining kalibutan, bisan pa sa mga bagyo nga magabot sa among kabuhi. Wala nimo kami ginapabayan nga as long nga kami faithful, loyal sa imo, matinumanon sa imo mga pulong, matinumanon sa imo mga kasuguhan sa gihapon ang pagpakamaayo sa langit. Amon nga maangkon, amon mabaton samtang kami nagapadayon nga ginakakinabuhi sa sining kalibutan. Gani Ginoo karon nga gabi, pakamayuha ang mga kapaglaom, mga kauturan. Bisan pa sila ginatayog sa madamo nga mga pagtilaw sila kabuhi, kabay pa hindi sila malipat nga ikaw among nagakontrolar sa mga buluhaton sa bugos nga kalibutan. Ang mga butang sining kalibutan temporaryo lang. Handom mo namon ang langit kay dito maangko nato namon ang kalipay kag kabuhi nga walay katapusan. Buksa ining mga bugal kahisa
pagdumot, pagkamatinastasong sa among tagipusoon, musli sa pagkamapainubsanon, kagbuligi kami na magrespeto, maghatag sa imusing pagpasidungog, sa imusang himaya, sa mga butang nga balaan na dapat namon pagkahalungan amay, kaglabaw sa tanan, imua kami ng mga faithful, kagloyal nimo nga mga witnesses sa mga katawhan sa sining kalibutan nga yara pa sa kadudulman, agud maandam sila ang amon bugos nga panimalay, ang amon mga parente kag amon mga abyan sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Magaupod kami sa iya sina mataw nga puloy-an sa langit. Salamat sa imo pagpakamaayo Ginoo, salamat sa imo mga pulong amon natunan. Kabay ka magahatag pagid kamo sa madamong kaginhoan nga magpadayon sa mga pagtuon sa sulod sang dusi ka mga gabi. Ining tanan akon ginatugyan sa hamili nga ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. So mga utod, padayon kita sa pagtuon. Waston anaton from the treasure house of the unbelievers. The times are everywhere. There's a brand new feeling in the air. Keep your eyes upon the eastern sky. Signs of the time.